Dinagyang Festival 2024, kasado na mga balantayan nga aktibidad nagahilapit na. Madamo nga bisita lauman nga magabot suno sa Iloilo City Government. Ining balita nga atong gitutukan. The heat is on and the drums will once again roar. Excited na kadamaan para sa world-class kag madiduagong yung 2024 edition sang Dinagyang Festival. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, madamo na nga mga ambassadors gikan sa mga nagkalain-lain nga pungsod ang nagpahayag nga magatambong sa Dinagyang Festival 2024. Ang isa ang Lieutenant Governor sang Guam, no? Dumlaan yung kanto ko to, nag-courtesy call ko to sa Sinaya, and then I gave him invitation some ambassador. Bango sini mas naging pressured pa ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga siguraduhon nga ing grande kag world-class ang selebrasyon sa mga tuig. Yes, actually, we are excited, no? At the same time, manang pressure, no? Kaya we are expecting a lot of guests, no? Pag-abot sa Dinagyang Festival. Like what the mayor has said, no? May mga pilana ka mga ambassadors, kag mga bisita, no? From the national level. Gani ang mga tribo nga mga pasundayag sa tribes competition. Todo na ang paghanas kag pagpanghanda agud masiguro nga pulido kag matahom ang ila performance. Sa wala, ara na duna sa aton ang magpakita sang aton nga talento kag we don't settle for less. I think this will be very exciting Dinagyang since we've seen in the Pamukaw, grabe ang preparasyon sa Taranya Tribo, and from Ilonggo Artists Festival Association, we're excited to showcase the best of what Iloilo can offer, especially for this year, for Iloilo Dinagyang 2024. Sa Biyernes, Enero 5 ang opening salvo sa kasadyahan sa Kabanwahanan nga isa sa mga highlight events ng Dinagyang Festival nga hiwaton sa Enero 27. Sa Enero 12 naman ang opening salvo sa Tribes Competition nga hiwaton naman sa Enero 28. Kag sa Enero 13, Sabado sa gabi, hiwaton ang Miss Iloilo Pageant. John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition.